ma'am, kag sisir nga nagatudlo, daw wala ginakapoy. Bisan may mga pasaway nga mga estudyante, kag may mga problema nga dala, padayon ang serbisyo sa ila, mga ginatudloan. Mga maestro kag maestra, baganihan sang kaalam, sa tagipuso ang kagunahuna, kamo amon ginapasalamatan. Sa kabudlay sang paghimo, sang mga reports kag lesson plan, para makatapos ang mga kabataan. Sa kada leksyon may bag-o nga matunan, mga manunudlo nga nagahatag sang ihibalo kag kasadya. Bisan kon ka isa, may mga problema nga nagaabot, padayon ng pagtudlo sa amon nga mga estudyante. Mga maestro kag maestra, baganihan sang kaalam, sa tagipuson kag hunahuna, kamo amon ginapasalamatan. Sa kabudlay sang paghimo, sang mga reports kag lesson plan, para makatapos ang mga kabataan. Sa inyo pagpadayon, kami nagapasalamat. Sa kada kaalam, kabuhi namon nagasinso, tungod sa inyo. Sa amon mga dalanon, mga manunudlo nga nagbulig sa amon. Mga maestro kag maestra, baganihan sang kaalam, sa tagipusoon kag hunahuna, kamo amon ginapasalamatan. Sa kabudlay sang paghimo, sang mga reports kag lesson plan,